Yo, what's up mga kapasaway, no? So, ari naman kita, ha? So, pag-istorya naman natin ang parte naman sa pato, no? Pato. Okay? So, amo na yung istorya, parte sa pato, abot sa pato. May isa ka prinsesa, may isa ka lugar sa kaharian, kag may isa ka prinsesa. Ang prinsesa ngay na, may alaga nga pato. Bulinti. Grabe ginang alaga sa pato do aircon pagkatulog, ginapaliguan na adlaw, ginahusay pa, may pahamot pa, may perfume. Tanan. Ti sa isa ka adlaw to, naglagaw sila. Ang pato nakatulong piso. Nagsupon din sa tutunan no, pato. Gamamoy. Hindi ka hindi kambal ang pato. Dahil hindi kambal. Hindi nakaginawa mayo kay nagsupon ng piso. Ang pato dumapatay lang luya. Walinte nga. Napulis sa balay ginakugos yung pato, gilibiyo ng prinsesa. Sang pag-abot sa ilang balay, kadto sa sayang nga tatay ang hambalya. Amang hari, ang akong alaga nga pato nakatulong piso dumapatay. Ano blang mo blas ang isa ka amay. Siyempre buligan niya gidi ang bata ya ang ambal sang hari. Pagita ka mo to, manugbulong. Bisan sino makabulong may reward. No? Bisan nga reward ang gusto ya ihatag ko. Bulinte mo nang ambal sang hari. Bilati-bati ang mga kawal kagang mga berdugo, mga alalay sang hari nangita sang manugbulong. Nangita sila manugbulong sa iban nga lugar. Nagkadto sila sa Amerika, nagkuha sila doktor, nagkadto sila sa Japan, nagkuha sila PT, physical therapist, kag ang last Pinoy albularyo, kuha nila tatlo na kabilo nakita nila ang pinakabaskog. Mo nang pinakabaskog ng doktor sa Amerika. Nagabot na sila sa Kastilyo. Pag-abot nila sa Kastilyo, ang una nga nagbulong sa pato, ang doktor nga sa Amerika, halin sa Amerika. Okay? Ang pato dumapatay, nagigipalang luya na nanggi ng pato, hindi dumapatay, isa na lang kahuyop. Tingin kaptan niya, ang pato, gilantaw niya. Ginhimutara niya, ginamu-amoy ng ulo sang pato. May hampak-hampakon niya sa likod. Ang pato ng luya, nagi dumapatay, nagi ng pato, bulinti ang prinsesa, hilibiyo na. Bulngan yung pato ko, palangga ko ginang pato ko. Bilang tibay nga. Nung mapatay ang pato, wala nang bulong sang doktor. Ang ginambay sang hari. Berdugo. Sugoy berdugo. Berdugo, kung anong ginhimo ya sa pato, himo aman sa iya. Walin, dakpon sa berdugo ko dako no. Dakpon niyang doktor nga halin sa Amerika. Pagdakop sa doktor, kung anong ginimo sa pato, himuon man kuno sa iya. Gindakop sang bido ko, ginamo man ako, napakampak ang likod nga asa nga nagsululukan dugo ang doktor. Doktor patay ang masunod amo tong taga Japan nga PT, physical therapist, tibay ginakulbaan sa. Pagkapot isang pato mo na ginantaw ya. Pila tibaya. Mapatay na lagi niyang pato ya, ano himuon ko ni man. Ang ginimo sang PT nga taga Japan, ginlungi-lungi ang ulo, ginamoy na bubuy kag dala lungi-lungi mo no, ni butong-butongon yang tiil. Bolente ang pato. Dumapatay na lang giga pa ng lapsi na. Yun di putarya. Ang ambas ang hari, kaya dumapatay na gitang pato. Berdugo, kung anong ginubraya sa pato, himua man sa binatibayan na. Bolente ka, haranang namin namirsa ng hari. Ang ginimo sa berdugo, dakpon niya tong taga Japan nga PT. Dakop niya kag lungi-lungion man ang ulo mo no, kag gibutong-butongon ng tiil. Molente patay yung pinakaulihi Pinoy naman bilatibay Philippines number 1 niya. Ang Pinoy kulbaan isa tibay pag kaput sa pato mo no, ano ni man mapatay na giligip lang luya na mo no, lang lapsigit. Pagkakita isang buli isang pato, waya balaging sup-sup mo na bilatibay ang berdugo nagtindog. Pag tindog si berdugo na palapit sa Pinoy mo na nagutik nga. Ang sa berdugo.
biport. Kuha agad biport. Eh kung hindi makuha sang Pinoy, ang balon sa ngari nga kung anong ginhimo mo, kung anong ginhimo ya sapato, himo man siya. Eh linti ka. Kung wala nakuha sang Pinoy to, supsupon sang birdugong buli sang Pinoy. Te. Gago! Hindi puta no. Te, Philippines number 1 gidya, daog gidya pirming Philippines mo. So hasta lang da ang aton nga istorya anay no. So mga wash out anay no. Wash out dira gali sa kay Harvey Alejandro sa Hinigaran, kay sa dira sa KJ Fairmart Hinigaran, dira kay Joven Moises Ednel Gerald Jim kag Sunshine Mijares, at sa mga taga Pulupan Danda, shout out to sa inyo okay. Steve Suringa La Carlota, Steve Suringa La Carlota, kag sa mga amigo to da nga mga biyan ng mga ispuro da, mga kranso da, kag kay Marlex Fortaleza, kay Richard Rasalapatuski nente ginaw Richard Rasalapatuski from California. Nente ko da mo miga ano ba gaabang sa aton nga storya sa Chua Brothers from Norway, bilatibang niya kay Mr. Jinggoy Paulino from Davao, perfect. Ginaw. Tapos draman sa kay John Sylvester Schwarzenegger, lente mga puro Hollywood celebrities ba, perfect, from Guimaras. So gina-shout out naman mga taga Guimaras, Iloilo, Antique, Aklan, Tanana. Okay? Taga Boracay. So madamo gina salamat no. So next naman naton nga istorya. So nasinadya naman kita. Okay? So hindi magkalipat sa pag-subscribe sa akon kay para damo pa nga aton nga mga istorya no. Okay? Madamo gina salamat. Bye.